Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Vaccination sa nag-edad 5 tubtob 11 bukas sa Sabado kag Domingo para matagal liswa ang mga ginikanan nga madala ang ila kabataan. Magapatigayon ang Iloilo City Government sa vaccination rollout para sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtob 11 sa maabot nga weekend Pebrero 19 tubtob 20. Ang ini nga schedule ang magahatag sang kahigayunan para sa mga ginikanan nga madala ang ila kabataan bangod sa ila trabaho kung weekdays. Suno kay Mayor Jerry Treñas, makabulig ang kooperasyon sa mga ginikanan para sa madinalag-on nga rollout. Mayara sang 3 ka mega site sa weekend vaccination sa kabataan nga nag-edad 5 tubtob 11. Ini amo ang SM City, Robinson's Place Haro, kag Mega World. Mangin bukas ini para sa mga taga-syudad, lakip na ang mga non-residents. Bangod sini, ipaiway naman ang vaccination sa Lunes kag Martes. Pebrero 14 sa ginsuguran sang Iloilo City Government ang rollout matapos mag-abot ang 10,000 doses sang Pfizer vaccine para sa nag-edad 5 tubtob 11. Sa pihak nga bahin, nagsulat naman si Mayor Jerry Treñas sa Interagency Task Force nga nagahinyo panubuan sa Alert Level 2 ang status sang syudad sang Iloilo. Suno sa alkalde, nagnubo na ang COVID-19 record sa Iloilo. Ang daily attack ang nagnubo na sa 24.34 gikan sa 85.76. Samtang, ang pinakaulihi nga healthcare utilization rate naman ang sa 56.62% na lang as of February 15, 2022. Pangabay sang alkalde, padayunon ang pagsunod sa safety protocols para magapadayon man ang pagnubo sang COVID-19 cases. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Michael Serate.